Mga suppliers ng illegal nga droga sa binggohan dakop sa buy-bust operation. 3 ka mga sospek lunsay mga babayi. Si Rujmar Sugal dito nakatutok. Kaya wala man kami na nag-aalangan kaya ang gasubo sa pulis mo. Pasado alas 3 ang kagahon sa gidsulod sang Regional Drug Enforcement Team kag Police Station 1 ang ginahukmungan sa mga target sang operasyon sa barangay Zamora Miliesa sa siyudad sang Iloilo. Ginkilala ang mga sospek nga Sanday Lorasil Celis, Elma Crisostomo, 47 anyos ang barangay Ingore, La Paz, kag Hana Limor, 34 anyos ang Muntinula Street, Santa Barbara, Iloilo. Hindi naman magpati si Elma Crisostomo nga madakpan sila bangod niya nagakooperar man kuno ini sa mga kapulisan. Ako na yan mismo gani nagkadto sa ila kag magpresentar man nga maamula, mabulig, makooperar. Ginapanghinwala naman ni Hana Limor nga buy-bust ang natabo. Bangod mismo pulis nga si alias Aldren ang ginatudlo sini nga nagsugo sa ila nga magbakal sang droga sa syudad sa Bacolod. Alden Parkani, sir. Taga-diin na siya. Taga-Pasi, sir. Sa pulis na siya, sir. So far, sa tanan ko nga tao, wala sila first name nga Aldrin. Kakilala ko ako nga tao nga wala Aldrin mo. Aligasyon naman sang sospek nga si Lorasil. Ginkontak lang sila ni Elma nga hulaton sa dumangga si Hana. Pero lipod sa ila ihibalo nga may buy-bust nga matabo. Ikaw, ma'am. Sugat lang gid niya sa balay sa barotas. Kaya wala gid niya sa plano nga amo na gali matabo sa amo. Samtang ang buy-bust item naman niya shabu ang nakuha sa posisyon ni Elma. Na-recover ang 5,000 pesos nga buy-bust money sa sospek nga si Lorasil. Possible nga pagagaan nila subong, amo na ang mga parokyanon nila nga gampang sa mga binggohan. Isa aga sulod sila sa binggohan, sila mga daw anay. Sa syudad sang Bacolod nagakuha sang supply sang drogang mga sospek suno sa RDEU. Balita gikan sa syudad sang Iloilo. Roger Marso Caldito. 1 Western Visayas.